Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, abo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita, kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Albina, sa kalibutan nga ini, wala sang imposible, ang tanan posible. Pero wala gid sa damgo ko nga mauntat ng amon kaawayon ni Buklan. Kag sa amo lang sadto kahapos? Hindi ka pa sina. Wala na sang madisturbo sa kabuhi mo. Hindi ka na magugtas. Labaw sa tanan. Wala na sang matawag sa imo nga. Barikusyon, barikusyon, barikusyon. Aps. Nugay kang sang huluhan na sa pagpakdol sa akon, ha? Basi gabaan ka. Kaya nga sundon mo gidyang pagtawag sa ako ni Buklan. Wala. Para bala nga makakadlaw ka man, Albina. Oy. Palayo tulong lumures, ah. Karon manamber to Buklan ka sa akon. I want to go to America. Kus. Ambot si Mulolomores, ulianon ka. Joke. Animal. Nakalampuwas ako kay Buklan, pero ari naman ang ulianon nga tigulang, ho? Bugin sa agad niya ako padumdum sa Buklan nga ato. Ay, anay ka. Kaabala nga sa ginapangita ko tuod si Buklan man. Hala. Ay, hindi ako dapat nga mag-amusin ni, ah. Ay, doon sa ginabangin lisan, kuya magpaminsar, ah. Gulpi ko lang nadumduman si Barikuson. Kag gulpi man nagpalanindog ang akon balahibo. Ay, animal gid. Nga siya yung hinali nga nagsulod sa pinsar ko man. Pamatsyag ko daw sa ginalibak niya ako. Apro sige lang.
Pagustuhan ko lang siya na isang libak sa akon. Pero may adlaw kagid nga barikuson ka. Kilat lang ang wala sembalos. Nga kadugay to kay Matan man. Nagsiling na ako nga subong siya nga adlaw makadto dre. Oh, siya na ina. Lagi magpalibak ang tunto ba? Sulod eh! Uy. Nga mula ning dala mo? Kadamo na sinadyo tagoy, chocolate cake, lechiplan, empanada, supagite. Kaganon na yung ginsampaw mo sa chocolate cake? Nga ka lang siya sini? Ay, sinugba na nga bang, Ros? Ginsampa ko na lang sa sobra ko nga dali-dali, tiyo tagoy. Animal ka nga Matan ka? Sinugba nga bang ros ginsampaw mo sa chocolate cake? Tiano na lang nakaroon ng sabor? Matunaw managyapon sa tiyan mo, tiyo tagoy, ah. Gago! Agoy! Agoy! Grabe ka man ba? Ginawa ko na gani tipo sa pagkaon. Nga dalasang border ta nga maestra yung tagoy. Si Miss Lily. Tapos magdulol mo lang ko. Kadaya puli nagapaluoy-loagig ko. Para yata nga sa ako ng dalaya permi puli. Kaya ikaw ko lang ginapaminsar ko nga makakaon dire. Abay. Inugay na ko gani drama Matan ah. Kung hindi tungod sa akon, hindi ka bala makapangayo kay Miss Lily. Mangin into naton siya nga nagamasakit ako. Kag hindi ako gusto nga malatnan kamo, amo na nga dire ko anay nagpaamulya sa ilan ni Nelson. Amo na, gani. Hindi na lang bala magpamakdol. Si Miss Lily, pirme ya ginadapulay ang ako nulo. Kag naghambal siya nga, ang mga bata, dapat ginapalangga, wala ginasakit. Aba. Ginapalangga sa katunto mo eh. Huy, hindi ka na ya bata Matan. Putot ka lang ya, amo na nga nasalaan ka niya nga bata. Mabalik na ko dadason nga adlaw ha. Gani kinanglan, himuon mo ni ang isugo ko sa imo. Mabalos ka naman ka, Chalvina? Hipos nga anay. Pamatii ini. Amo sinimbuaton mo ho. Okay Ato si Chalvina, oh. Nagaparindahan siya. Ara sa may isdaan dapit. Baw timing gid. May lalaki ka nagatindog sa tupadya. Ha! Mahinay-hinay ko palapit ng hindi mabatsagan ah. Hinay lang Matan. Hinay lang. Arin ako. Karon, pisgaon ko ang buli isang lalaki sa tupadya. Pare sini. Ha! Manago ko sila mo tawo. Aya, nagano-ano ko man imo, Chayman? Ngagin ko, mos mo buli ko?
sumod mo? Sino man gali? Ikaw lang ari sa tupad ko. Katigulang na si mo, nagadinamak ka pa. Ay, animal. Hoy! Hindi mo gani ako pagpasibangdan nga nagkumos ang payos mo nga buli, ha? Wala ko yan ang tandog sang buli mo. Hoy! For your information, dalaga ako yan nga may ginahalungan nga reputasyon. Dalaga? Ano nga dalaga man? Ang itsura mo? Do, ganit pa sa lamayo nga kraho. Ay, Agoy! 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 Uy, ano, tambagin niyo siya, oh! Tambagin! Ay, buligin niyo ko! Buligin niyo ko! Bravo! Bravo, Matan! Doon nasadyahan gid ako sang balita mo nga ina. Maayugid! Maayugid, Matan! Ha? Halo, o isang lalaki nga to, Tagoy. Nagpaligo sa isa ka plastic nga tuloy. Ginlampo siya ni Chalbina mo. Di man, kundi nakabalos ako sa iya. Nahuyan gid si Barikoson sa madamo nga tao. Uti, wala to sa may nakakita sa imo? Wala. Paano ko nila makita kay kagamay sakon? Mayugid. Uti, ginpabarangay sila ay, no? Wala. Ha? Hindi man taga dito ng lalaki mo. Nagdali-dali sa lakat kay nag-wild to si Chalbina. No, yan siguro. Pero napiyo ko nga ginahambalan to subong sa barangay Munay, amo si Barikoson. Bumayugin Matan, mayugin ang ginbuhat mo. Makakwarta ko, hatagan, takasang limagin kagatos. Tuod ka, Tagoy. Oo, hatagan tagay kaya. Man maayong ginbuhat mo. Nalipay gid ko Matan. Nalipay ako kay nakabalos na ako kay Barikoson. Mabalik ka na sa balay, Tagoy. Nauyan ako mga pagkaon kay Miss Lily. Eh, may huya ka pagali? Hoy, dason, nagakapilitan ko magsagal storya sa iya. Kaya ginatagaan niya ko pagkaon. Tagoy, puli na lang bala. Parang ikaw naman ang lekturan niya. Chalbina, ikaw naman tong ginahambalan sa mga tao sa Tiangge, ho? Katigulang na kuno sa imo, pero may pagnanasa kapag gali sa mga lalaki nga bata sang sa imo. Kag hindi lang inatchay. Nagahambal pagid sila nga maayo ya si Tagoy. Kay nagbag-o na kuno. Pero ikaw ya, ay, daw hindi ko mahambal si Alvina. ihambal! Ihambal, huling! Ah, Kwanchay, ikaw ya kuno, malisyusa nga tigulang. Ha? Wala. Si Chavina, nagkisi-kisi sa salog. Damabuang ko sa kaakig huling! Nga
Sugid upay na sa akon nga nakaibalo kagid nga hindi na makapaayo sa akon balatyagon. Di siling mo, Tia Alvina, ihambal. Di ginhambal ko man eh. Tinampa ta karon. Pabalos ako. Pang-akusaron ko ang tanan nga naglibak sa akon. Nawala man sa napriso sa panglibak, Chay. Ay, di. Mangita ako sang lagting abogado. Nga madutlan sila sa nagakalam nila nga dila sang libak sa akon. Pabayaron ko sila sang moral kag emotional damages nga gintugas ang pagpakamalaot nila sa akon pagkatawo. I want to go to America. Kus, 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 kus. Hindi. Si Buklan? I want to go to America. Kus, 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 kus. Hoy! Buklan! Uy! Marikoson! Long time no hear ah! Kaya baw. Nga ginasunlog mo naman ako sang kus. Anong malain dira Marikoson? Gakanta lang ko iya. Man malapit na lang ang maskara. Kag ang kanta nga ay want to go to America, amo gina ang ginatukar kon magmaskara na. Hindi balamatan. Baw. Kagabi mo Marikoson? Excited na ko yung magmaskara? Ha? Kag kanami ikanta sang I want to go to America. Kus, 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 kus. Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Kung buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa Radio Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga online winners mula sa Sari-Sari Stores at Mini Groceries. Una nga hatag! 1,000. Ikaduha nga hatag! 4,000. Kagagimo nga balde sang oroka. Ako si Ronilo Bonifacio, taga Barangay Bata. Nagdaog sa online activation sa Enhanced Swerte sa Palengke. Nagbaton sa 2,000 kag isa ka grocery worth 1,000 pesos. Salamat gid sa mga sponsor sang Bombo Radio. Ang 2,000 idugang ko pang sa akong nga negosyo ipamakal. Basta Radio Bombo #1. FIFA World Cup 2022 Trivia.
Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid. Isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang Bacolod Number 1 Basta Radio Bombo. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ngang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala.
Provincial Jail. Makigupod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pagantos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat maing adlaw sa inyo tanan mga palangga na mga tagparamati, sa karon nga adlaw padayuno naton ang katapusan sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa ato panatuntunan Provincial Jail. Bahin sa nagligad, nakapalagyo gid ang mga preso upod si Arnold tungod na sunog ang police station. Sa pihak nga bahin, ginkadtuan ko ang iloy ni Arnold nga si Conching kagin pamangkot kung nakapauli na sa ila balay ang iya bata. Diri sini nga bahin magapadayon ang akon katapusan nga pagsaysay diri sa Provincial Jail. Maayong adlaw, Conching. Mano ka? Mamangkot ka? Kunari diri si Arnold? Oo, Conching. Bati ko, nakapalagyo siya. Ambot, wala ko kabalo. Pamangkot atong pulis, ho? Namangkot lang ako sa imo, kay subong na ang adlaw sang bista namon. Ay wala, ako labot sa bista nga inaiya. Pamangkot atong pulis, ho? Ate, mapauli na ako, ah. San hindi siya maghambal? Nakahibalo ako nga nalipay siya kay wala madakpan ang iya anak. Kag hindi na siya mapriso sa sala nga pang-rape kay Maribel. Pila na ganing imo edad subong Maribel? 20 anyos na ako, Chay. Ay, 4 na katuig ang nagligad. Sang makapalagyo si Arnold sa police station nga nasunog. Wala gid gihapon madakpi si Arnold. Nanago siya sang tuman, Chay. Kundi, wala siya madakpan sang mga pulis. Kag nalimtan na lang ang kaso niya. Amo ba tuod, Maribel? Pero sige lang. Madakpan gid na siya gihapon sa mga pulis. Madakpan gid na siya. Nay, may balita ka bala parte ka nung Arnold? Hindi na ako magpanugid, ya. Kag hindi ka naman pahilabot, hiputang baba mo. Nakaibalo ako, kundi nasubong si Manong mo. Ha? Diin siya, Nay? Ato siya sa Antique. Nagkadto to siya gali sa Kairoke. Ang akon bala nga pakaisa, nga ang trabaho, nagapanguha sang similya sang bangros, kag dason ginabaligya.
amo na sa mo ang obra ni Manong mo dito. Kanag-ayuhan siya dito. Ha? Matuod, Nay? Oo. Maayo to kuno subong ang pangabuhi niya. Kagbay asawa na siya. Matuod, Nay? Wow, swerte gi si Manong Arnold eh. Pero, paanong kaso niya diri, Nay? Kadugay na sadto. Nalubong na to sa limot. 4 na bala ka tuig ang nakaligad. Kagkon si Kapitan pa ang pamalon. Patay na si Manong mo eh. Kagkon amoy nang ilang nga paglaom, kundi mas maayo. Nakahibalo gali si Conching kung sa diin si Arnold. Maayo na gali ang pangabuhi niya kag may asawa na siya didto sa Antique. Sa pagpadayon ko pagid. Pila na katuig ang nakaligad. May pamabalik ako sa amon. Ang akon kaso wala na to sa pulos. Nalimtan na to. Dahil mapuli na ako sa amon. Ibiling ko lang anay diri ang akon pamilya. Te, kundi wala sang nahimo si Maribel sa akon, wala siya sang nahimo. Marisixta, natagay gani anay ako sang 5 ka itlog. Oo, Marie. Dali lang, ha? Oo, gali, Marie. Wala gid makapauli si Arnold, no? Oo man. Ay, dakpon ba na siya sang pulis kung magpauli siya? Hindi Nga dakpon siya man. Kikaduga naman to sang akusasyon nga ato. Hindi na pwede ya. Wala na to yung kaso. Gani bisan magpauli pa ang akon anak. Wala na sang madakop sa iya. Ang akusasyon, natabo sang huben pa si Maribel. Minor de edad pa. Apang subong ya. May edad na siya. Kag hindi na madutlan si Arnold. Wala na siya sang akusasyon nga tubangon. Erase na ang kaso. Ay, maayo kun amo eh. Hindi na siya makabasol kay wala sang bista nga natabo mo. Sala bala sang bata kuya ko nasunog ang police station. Nakapauli na ako. Kag bagula ako makapanaog halin sa ruro. Gustuhan gid ini. Makaabot ko sa balay si Rumna. Makadto ko sa terminal sa Mbasa. Masakay ko makadto sa amon. Arestado ka? Bay, hindi. Pulis man ini. Sir? Ano ni sir man? Anong sala ko? Ginabantayan ka namo sa adlaw-adlaw nga tanan, Arnold. Kag may dala kami nga arrest warrant para sa imo. Ano? Saan nga sala, sir? Sa sala nga rape kag arson. Ginpasunog mo sa imo pa kaysa nga adik ang police station. Hindi. Hindi mahimo ini. Hindi. Ano nga hindi man? Hoy! Pusasin ninyong tarantado ngayon eh!
Lipay ka mo, no? Kagindakop sang pulis si Arnold. Hoy, hindi man gihapon mapriso si Arnold, no? Kag nga hindi siya mapriso? Kadugay na sang sala niya nga to. Hindi na subong minor di edad si Maribel. Hindi ba lang nga kalaslo na siya gani kay Batoy? Wala na sang pulos ang iyang akusasyon kay Arnold. May abogado man kami yan, no? Heh, tanawon naton eh. Tanawon naton eh. Sabi ko nalimtan ang kaso ko, nay. Sige pagyapon ang pagpangita na sakon. Ti, isang makadto ako sa terminal agad magsakay sa bus. Gindakop ako sa pulis. Kag nay, hindi na ako guro di makagwa sa presuhan mo. Idiritso na lang nila ako sa bilibid. Kag, Tracy, katuig ko ang akon nga presyon. Dala na sa arson nga ginbuhat ni Friday. Tumlang ginsunog niya ang police station now nga akong nasugo. Tapos yun pangayuan pa ko sang danyos nga bali 60,000. Iatag ko na kay Maribel. Ano? Hagdin ka makuha sa kamo sinakadako ang kwarta? Bugan nga presuhan ko lang ni Naya. Manimal nga Friday. Buadik in matuod. Dinsugid niya nga akong nagsugo sa iya. Tiyak mo ni eh. Dito gid ko manimuron sa bilibid. Sige lang Hindi ka pa man tigulang kung makagwa ka. Pabalo lang kung makagwa ka na. Mayo lang nga, hindi ko to pagbakulo na eh. Kung nagsalagid ko. Ang laom ko kung mapalagiwan kong kaso ko. Ang laom ko kung nalimtan na sang kasuguan ng kaso ko. Tugod madugay naman ato. Apang nagsala ang nakunay. Nagsala ako. Lipay ka mo kay na priso gid si Arnold. Ha! Hulata lang ang balos niya Kay patod nga mahinulsol ka mo. Hoy, Kunching, nagapataka ka lang, ha? Amo gali? Mabalos ka mo? Kagano nga klase sang balos? Ha? Sunogon ninyong akon balay? He! Iakusar ko ikaw sa sala nga pagpamahog sa akon, Kunching. Kag kun may matabo isa sa amon nga pamilya, ikaw gid ang pasibangdan ko. Maakusar ako dito sa bongged. He! Tanawon ko lang kung makagwa pa si Arnold sa prisuhan. Ay, ako hindi man ko mapriso. Kay tigulang na ko yan, no? Apang babayan ka mo sang dako nga kantidad sa akon. Bangod ginhatagan mo ako sang kakulba. Kag bangod sina, hindi na ako makatulog. Amoy nang bayaran mo, Kunching. Amoy na! Ano? Sinang papatihon mo? Ako? Kadlaw lang ko sa imo. Huli na to, Kunching, ah! Buyol na karon kunkuran! Nagpauli si Kunching nga nagapalibog kun bala matuod ang akon ginasiling sa iya. Pero nakahibalo man ako nga ang paghatag sang libog kag kakulba sa isa ka tawo pwede mabasihan agud mapasakaan inisang kaso. Hasta subong ara man gihapon sa prisuhan si Arnold. Kag si Maribel naman
may anak na sila sang iyabana nga si Batoy. Kag bisan paano, nalipay man ako nga nahatagan sang hustisya ang ginhimo ni Arnold sa akon hinablos. Hasta diri na lang ang akon pagsaysay. Ang inyo tagpasakop, tawga lang kay Bernarda sang Negros Occidental. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Kag diri natapos ang kasaysayan nga aton man ginhatagan sang kabuhi. Diri sa ato pratuntunan, Provincial J. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Nga kung kamuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa ato pratuntunan, Provincial J. DYWB Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! 6.5 million FIFA pesos World Cup. cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hatag! 100. Ikaduha nga hatag! 200. Ikatatlo nga hatag! 300. Ikaapat nga hatag! 400. Ikalima nga hatag! 500. Ako si Rosemary Martel sa Barangay Panukoy, Bacolod City. Nagdaog sang 500 pesos nga cash kag 500 worth of gift pack. Ako gali nagdaog sang week 3 sa Central Market. Salamat gid sa Enhanced Swerte sa Palengke kay nagdaog ako. Ginagda ko gali ang kung sino man ang nakabati dira nga mag-intra man kamo kay base kamo man ang magdaog parehas ko. Basta Radio Bombo #1. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
gatas. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanina. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako diri. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamos ang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya,
nga halin sa mga lamharong nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kag ini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Dear Diary, ako si Ralph. Nagapanoigon sang 18 anyos. Kag college student, ang akong kasaysayan, party kay Jima. Secret love ko siya. Barkada, seatmate, groupmate, kag textmate. Hasta subong, wala pa ako sang girlfriend. Bangod siya ang akong secret love. Kag ginahalungan ko gid nga hindi siya makaibalo kung anong feelings ko sa iya. Sa pagsugod ko, gid, Ralph, nagbakal ako sang puto lanson, pero hindi ko niya maubos. Ihatag ko sa imo ang pihak, ha? Ay, dali lang kita, kay pihakon ko. Ara na, oh. Imo ang pihak. salamat gid Jim, ha? Makauluya sa imo. Permi mo lang ako ginahatagan sang pagkaon. Hindi ko man gani maubos. Gani nga ginhatag ko sa imong katunga, eh. Jim, mainom kita sang soft drinks na. Sa kupunta ka. Ay, hindi na lang ko pagsakuparap. Hindi man ko gyapon makaubos ang isa ka botelya. Mangayo na lang ko sang jutay sa imo sa baso, ah. Okay? Kanugo ni. Ate, sige, ha. Kung amoy ang gusto mo. Dali na. Ralph, nakahibalo ako sang question ni ma'am. Ha? Uti, ano na? Ano pang ginahulat mo? Sige na, recite na. Kay basi kung maunahan ka pa sang iban. Anybody knows the answer? Anyone? Ma'am! Oh, Jim, go ahead. Lord, kabay pang husto lang ang answer ni Jem. Hindi ako maluyag na maimbaras siya. Jim, congratulations. Gustong answer mo. Believe ako sa imo. Thanks, gid, ah. Kag salamat gid sa moral support ni Ralph. Te, ano na? Nakita ko nga nagahambalanay ka mo ni Jima sa kantin kag nagakaon. Te, nagapahayag ka na sang love mo sa iya? Wala gani, Mig. Nahuya ako eh. Basi kung makibalo siya nga naluyag ako sa iya. Kag palayuan niya ako. Hindi ako maluyag nga palayuan niya ako, Mig. Kay basi kung magmasakit ako sa kalisod. Abaw, ka-uwi sa imo. Te, paano na karon? Kung may iba na nga mga luyag kay Jima, ha? Amo magani nang nakulbaan ko eh. Ano blang mayo ko nga buhaton Jason man? Magpahayag ka na sang pahigugma mo sa iya eh. Hindi gani,
tiksan mo na lang siya. Kaya inahadlo ka man ayan nga maghambal sa iya, sa personal. Ang laom ko, madugay mo na ina nga nabuhat. Wala bi ako nag-text sa iya eh. Ote, ano na lang galing ginahambal mo sa iya sa text? Nagpamangkutan kami kung anong amon sugdaan sa panyapon. Ay? Amo lang nang ginatiksanay nyo nga daw, ha? Naghambalanay man kami. Kag nga nagasulod sa isina ko yang Korean movies yung ginatanaw ko. Ano pa, Ged? Ginambalan ko siya nga, buwas, dalaan ko siya sang kiamoy nga dulce. Amo! Kada madumduman kong ginsiling ni Jason. Nga basi may mga luyag kay Jema. Ginakulbahan ako. Kani kinanglan nga makapahayag na ako sang feelings ko sa iya. Pero nahadlok man ako kay basi kung palayuan niya ako. Kabudlay gali kung ma-inlove ka no? Ginakulbaan ka pirmi? Ang nakahibalo lang sang sikreto ko, amo si Jason kag sinuni. Classmate ko sila nga duha. Mabuot kag best behave sa klase. Makahambal man sila pero mahinay. Sa pagpadayon ko, Puti ano na, Jem? Ngaw, o nabala ka mo na Ralph? Hindi pa. Ti nga katagid. Nga naruyag siya sa imo. Best friend lang gid guri ang pagkabig niya sa akon, girl. Kag makahuluya man nga, magsalig ka sa wala, no? Ti kung ako si imo, ya girl, hambalo mo na lang siyang naluyag ka sa iya, eh. Ano? Ay, hindi ko na yung mahimo sina, girl. Isa pa, girl ko yan, no? Hindi ko yung maghimo sina. Nahuya ko ya. Di ba siya kung makakita sa sang iban, kag islan kaniya. Ay, oo man, no? Nakita ko nga in love with siya sa imo mo. Dasun nakita ko man nga wala gina siya nagaupod sa iban nga mga girls siya. Ikaw gadyang masami niya nga kaupod. Kag hindi lang ina girl ha. Madamo pa siya sang ginahatag sa imo, no? Oo man. Ginadalaan ako niya permis ang kiamoy. Kag dulce nga sambag. May factory abis ang dulce ang tiya niya mo. Ay, amo gali? Oo. Rosta lang suro dira Malipayo na ako sa ginahimo ni Ralph. Katutful sa iya. Pangitaon ko gid ina kung madula siya sa akon. Kag subong pa lang, nakulbaan na kuya. Hindi ba lang siling nila. Ang tanan may katapusan. Ang kalipay may katapusan gid. Kag kung madumduman ko nga madula siya sa akon, siguro mapatay gid ako sang kasubo nuni mo. Mabudlayan gid ako. Na ano ka, Raf? Nga doon sa maybe ka? Ano problema mo? Mamangkot lang ko sa imo, Bilix. Ano na aw? Ano ang batyagon mo kung breakan ka sang imo girlfriend? O ti siyempre kalain eh. Doon sa magago ko sa guro ya. Pero, okay na lang na. Malimta mo muna sa gyapon sa uli eh. Nga may girlfriend ka na haw? Girlfriend mo na si Jema? Ay, hindi pa.
Nahadlok ako nga paibalan siya sang feelings ko sa iya. Basip lang kung maakig siya kag palayuan niya ako. Aw. Bahala na kung palayuan ka niya. Apang kinahanglan, Meg, magkaibalo sa matuod. Ngang tanan may katapusan. Apang kinahanglan, magkaibalo ka man kung bala may luyag man sa imo o kung wala. Hindi bala? Ralph, may pamangkot lang tani ako sa imo. Ano ina, Jim? Wala ka ba na matakan? Matakan? Matakan sang ano, Jim? Sang sitwasyon naton. Honestly, nabudlayan na gid ako bala. Aha? Madugay na nga may gusto ako sa imo. Pero, daw wala ka man sang gusto sa akon, Ralph. Ha? Oh, Diyos ko. Anong ihambal ko? Matuod bala ini? Kwan, Jim? Ralph, hindi ka bala sa akon? Aha? Gusto. Gusto ka gid, Jim. Gusto ko gid. Tuod gid, tuod. Sure to God. I love you, Jim. Jim, I love you. I need your love, you brighten up my day. When I'm with you, happiness never fades away. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. Pagkatapos adto, daw magic. Pariho kami nga nagahangpanay nga duha. Pariho sa akon, madugay na gali niya ako nga mahal. Kung wala pa niya gin ako, wala ko pa kutani mahibalaan nga pariho nga amon feeling sa kada isa. Ang ginsiling ko na nga dead end sang kabudlay ko. Kag panugod sang maabot nga mga inadlaw para sa amon ni Jima. Subong, may handom kami ni Jima nga kinahanglan makatapos anay kami sang amon pagtuon kag magpakasal nga duha. Hasta diri na lang ang akon pagsaysay, tubtob sa liwat, Der Diary, Ralph. Amuyad to ang matahom nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi diri sa Dear Diary. Matamo gid nga salamat sa inyo pagpasakop. Basta Radyo Bumbong. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winners. Una nga hatag! 1,000! Ikadua nga hatag! Ikatatlo nga hatag! Ikaapat! 4,000! Kag ang imo nga balde sa Damo gid salamat sa Star FM kag Bombo Radio number 1. Ako si Alita Mojeca ng Purok Mailiog yon, Barangay 35. Nagdaog sang week 3 sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio kag Star FM. Nagbaton sang 4,000 pesos na cash kag 1,000 pesos na gift pack. Madamo gid salamat. Basta Radio Bombo number 1. Star FM, it's all for you.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa